This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpanugyan si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga pumuli sang syudad sa Iloilo nga Tsekyaron ng electrical connection sa sulod sang Puloy-an. Ining kasunod sang asud-asud nga insidente sang sunog sa syudad sa Iloilo subong nga bulan sang Marso. Sunod sa alkalde nagakahangawa ini nga masundan pa ang fire incident kung hindi masigurado nga wala sang problema ang linya sang kuryente sa sulod sang Balay. Dugang pa ni Treñas ginakasubo gid sini ang mga fire incident sa Iloilo City, ilabi na ang sang damlaglang nga sunog sa Santa Rosa Mandurriao sa diin isa ka senior citizen ang nagtaliwan sang natrap sa sulod sang ila nagakasunog nga balay. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandaran Alex